Mga puso sa Negros Occidental naman matapos ang kapinaanong katuig nga pagkapreso, nakagwa na sa Negros Occidental Provincial Jail kahapon ang ginbansagan nga Himamaylan 7 nga sanday Pastor Jimmy Chavez, Judito Montesino, Jeppy Romano, Jasper Aguyong, Rogelio Sabanal, Eliseo Andres kag si Rodrigo Medez. Ang maining inatudlo sa Philippine Army nga katapos ng NPA kag among responsable sa likod sa pagpang-ambush sa mga katapos ng militar sa barangay Tanawan, Kabangkalan City sang tinalikdan nga May 12, 2018 kung sa din 7 ka personang napilasan kag duha ang napatay. Base sa desisyon ni Kabangkalan Regional Trial Court Judge Rodney Magbanwa, naabswelto ang 7 ka akusado sa 2 counts of murder kag 7 counts ng frustrated murder bangod sa kakulang sa ebidensya. Pero salamat sa Ginoo kaysa subong nga adlaw ang tanan sa sakripisyo kabudlay nga naagong namon natuman. Thank you, Lord.